mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Balita Aksyon! Aksyon Radio Philippines, Saturday time las 6:02 mayong gabi, syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Marso 23 tuig 2021. Makitan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod, kag mabatian pag sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag balita. Aksyon AnnDefensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Sa una kita sa mga balita lokal. Western Visayas, wala sang lockdown nga igapatuman. Mga nabakunahan na wala ginapakumpiyansa batok sa COVID-19. Sa balita national, 78% sa isolation facilities sa NCR okupado. Sa 168 ka establishmento wala nagsunod sa health protocols batok sa COVID-19. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1! Welcome
to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Last 6:11 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detalye sang mga balita lokal. Gain klaro sang Regional IATF kag Regional Task Force sa RTF nga wala sila nagdeklara sang lockdown sa bugos nga Western Visayas. Sa official statement igin pagwakag permado nanday Juan Jovian Ininiero, chair sang RIATF, kag Jose Robero Nunez, chair sang RTF. Ilaging klaro nga gin-adapt lamang ang mga probisyon sang National IATF Resolution 104.
Ang resolusyon na nagasiling nga ginatugutan lamang nga magbiyahe ang mga essential travelers gikan sa NCR, lakip man sa Bulacan, Cavite, Laguna kag Rizal, pakadto kag pagwa sa Region 6 sa umpisa Marso 23 sa tubtob Abril 4 tuig 2021. Suno sa RATF kag RTF, tanan nga flights kag sea vessel trip sa rehiyon ang yara sa normal operations para sa mga essential travelers kag returning residents gikan sa mga lugar nga hindi naman covered sang Resolution 104. Nagasalig si Governor Bong Lacson nga makabulig sa pagpahaganhagan sa nagasunod nga mga travelers sa Negros Occidental ang advisory sang Regional Agency Task Force angod sa implementasyon sang IATF Resolution number 104 Series of 2021 na petsahan Marso 20 tuig 2021. Nasaad sa resolusyon nga mga essential travelers lamang ang tugutan nga makasulod kag makagwa sa Western Visayas umpisa Marso 23 tubtob Abril 4, 2021. Dumilian man nga makasulod ang mga returning residents sa Western Visayas halin sa Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal kag National Capital Region nga ang tuyo amo ang pagbakasyon. Marso 21 sa magpadala sang letter request si Aksyon sa National Interagency Task Force para sa temporary travel moratorium sa Negros Occidental sa sulod sang 2 ka semana. Sa karon ginahulat pa sa gobernador ang desisyon sang NIATF. Somehow it also addresses our letter request, no? But of course, it had nothing to do, Resolution 104 has nothing to do with our letter, no? But it also tells us that we have the same idea, no, on how to control the spike of COVID-19 positive. Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Ginpahanumdom ni BCPO Director Colonel Manuel Placido hindi lang sa komunidad kundi pati man sa kapulisan nga permi mangin handa kag maghalong sa tanan nga oras sa ilabi na nga nagahilapit ang anibersaryo sa NPA sa Marso 29. Suno kay Lieutenant Colonel Estrellada, ang Operations Chief sang BCPO, ginpahanumduman sa kapulisan nga maghalong sila mga lakat kag kun mahimo, hindi magsuksok sang uniform pakadto sa headquarters kag papauli gikan sa trabaho, agod malikawan nga ma-identify sila sang mga rebelde. Suno kay Liada, ginapahanumduman sa kapulisan nga siguraduhon nga i-verify ang mga reports nga ilang mabaton bangod isa ini ka taktika sa mga rebelde. Palayag pa sini nga dapat mangin security conscious ang kapulisan kag preparado sa tanan nga oras sa Nagpahadumdum si City Administrator M. Ang sa mga tawo bisan na bakunahan na kontra COVID-19 nga magsunod sa gihapon sa minimum health protocol. Ini kasunod nga may 2 ka nurse sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang nagpositibo sa COVID-19 bisan nga nabakunahan sang unang nga dose ng Sinovac. Suno kay Ang, wala pa naglabot sa Bacolod EOC ang pagpositibo sang 2 ka nurse nga nabakunahan sang first dose. Pero suno sa City Administrator, posible antes nabakunahan ang 2 ka nurse naga-incubate na ang virus sa ilang alawas. Ginpatag man ni Ang, base sa pagtuon sa mga vaccine manufacturers, may proteksyonan o kung maproteksyonan ang tao sa tion nga makabaton sang unang nga dose sa bakuna matapos ang 20 tubto 24 ka adlaw kag mangin epektibo ang bakuna pagkatapos ang ikaduha nga dose. Even though mabakunahan na kita later on, we still have to follow the minimum health protocols. Ang paggamit ng mask, ang pag-distance, ang safety that is, foolproof na protection natin. Ang kawain sa pagpahayag ni City Administrator M. Ang. Sa dugang pang balita lokal, nakasugdan sa kapulisan sa pagpanguna ni BCPO Director Colonel Manuel Placido kag sa mga tag-iya sa mga beach resorts sa viewing decks sa barangay Punta Taytay ng stricto nga ipatuman ang mga health and safety protocol. Ilabi na sa mga Semana Santa nga posible magdamo ang mga tao. Suno kay Lieutenant Colonel Estrellada, ang Operations Chief sa BCPO, isa sa problema nga ginapalambot sa mga resort owners sa mga hindi nila makontrol ang mga tao nga nagasulod sa ilang resort. Rason nga ginmanduan sila nga magpahamtang si sa personnel nga mo ang mag-monitor kung nakalambot na sang 50% sa kapasidad sang resort. Ang mga tao nga nakasulod agod makabutang sang signage nga puno na kag hindi na magbaton sang masulod pa. Ginakwestiyon sa 2 ka mga overseas Filipino workers ang sistema sa outpatient department sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Suno kay Narisa Parcon, 44 anyos kag Arlene Timbal, 51 anyos, 4 ka adlaw na sila nga nagabalik-balik sang linya sa guwasang hospital apang tubtob sa karon wala sa gihapon nakasulod kag nakapakonsulta. Suno kay Parcon, nagakatingala sila nga sa PIA class 3 pa lang sa kaagahon nagapila na sila
hindi sila sa gihapon makater sang hospital kag ginahambalan nga magbalik na lang sa masunod nga mga adlaw bangod limitado lang ang ila pasyente nga mapasulod kag maserbisyuhan. Dugang pa ni Parkon, wala nila nahangpan ng sistema bangod sa piyak nga una sila sa linya, may mga nagaabot nga pasyente kag amo pa ang una nga mahatagan sang prioridad. Wala man sang numero nga ginhatag kag wala man sang listahanay nga nagakatabo agud masiguro kung tani ang ila schedule pagkasunod nga adlaw. Sa balita, sa aksyon! Plus size 17 Aksyon Radio Philippines Standard Time DTX 500 capsule mga ka-aksyon na effective.
Aksyon Radio Philippines, Standard Time las 6:25 kagaron sa detalye na sang Balita National. Kapin 78% sa mga isolation facilities sa National Capital Region ang okupado na sa karona. Inisa kaadlaw matapos nag-anunsyo ang gobyerno ng NCR Plus bubble policy nga ginadilian ng mga residente sa NCR kag katupad ng mga probinsya nga magwa kag magsulod sa NCR Plus border. Magluwas na lamang kun essential trip. Sa laging handa briefing ginpahag ni Health Undersecretary Leopoldo Vega, kinahanglan nga dugangan ang isolation facilities bangod ang temporary treatment and monitoring facilities sa kon TTMF. Ang yara na sa 78% nga ginaokupara. Ginpatahag ni Vega nga dapat unahon ang hospital bangod din ang last line of defense para sa mga moderate kag severe cases samtang mga symptomatic kag mild ang first line of defense kag dapat yara sa TTMFS. Ginpahayag sang Labor kag Trade Departments nga 668 ka establishmento ang wala nagsunod sa health protocols batok sa COVID-19 sa unang nga duha ka bulan sang 2021. Sa Joint Monitoring Report, kalabanan sa nahimo nga sala amo ang kakulang sang Occupational Safety Health Program kag Committee, kapaslawan sang safety officers nga istrikto ipatuman ng health protocols kag kapaslawan sa mga ginasuspetsuhan COVID-19 cases nga magsuksok sang face mask kag face shield sa sulod sang isolation facilities. Nagwa naman sa report nga 82.8% sa 3,888 ka mga establishmento ang na-monitor sa tunga-tunga sang Enero kag Pebrero 28 nga nakasunod sa health protocols batok sa COVID-19. Dugang pa ang mga industriya nga gin-monitor sang duha ka ahensya amo ang wholesale kag retail trade, motor vehicle kag motorcycle repair, accommodation kag food service industries, administrative kag support services kag financial and insurance industries. Sa dugang balita national, nanawagan man sa Senador Risa Hontiveros ang kinahanglan nga i-overhaul ang National IETF kasunod sa pagsakas ng COVID-19 cases sa Pilipinas. Ining ginhimo nga palayag ni Hontiveros matapos ang pagduso ni Senadora Amy Marcos nga pagbungkag sa National IETF nga ginaupdan naman ni Senate President Vicente Soto III. Ginaduso sa mga senador ang medical and science-based approach nga paghatag sang solusyon sa COVID-19 pandemic. Para kay Hontiveros, ang IETF ang dapat pangunahan sang public health experts kag epidemiologists kag hindi ang military officers. Suno pa sini ang nagabugos sa karon sa IETF ang padayon nga nagahulag sa sala nga direksyon bisan nga may panawagan sa publiko kag mamalidha nga maghalin na sila sa puwasto.
Ginadayaw ni testing czar Vince Dizon ang kapasidad sa karon sa Pilipinas sa pag-detect sang kaso sa COVID-19 kung ikumpara sa pag-umisa sang pandemic ng ligid nga tuig kag sa piyak sang panibagong nga pagsaka sang infection sa Metro Manila. Suno kay Dizon, nagapatagayon sa karon ang pungsod sang mas sobra 50,000 ka test sa kada adlaw, hindi pareho sa 2020 ang Pilipinas yara sa almost zero capability agud mas screen ang individual para sa COVID-19. Dugang pa ni Dizon nga sa karon mahimo na ang persona sang o kung kuha na sang test result ang persona sang hindi maglabot sang 24 oras ikumparar sang 3 na simana ang nagligad. Sa datos ng Department of Health, nabakunahan na ang 9.129 ka milyon ka mga individual sa Pilipinas tubtob Marso 21, 2021. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 29 Action Radio Philippines, Standard Time D3 Bio, mga ka-aksyon ng D3 Bio. Sa Aksyon na Balita Evening Edition ang karon nga adlaw Martes sa Marso 23 sa tuig 2021. Salawat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Gag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon